Filipina Army, mga kapuso. Tutok lang mga kapuso, kaya ari na ginadala din ang budget din katapos ng Filipina Army, mga kapuso. So may standby na rin ambulansya, mga kapuso. Para makita ng mga kapuso, ginakargay niya siya sa may stretcher ng ikiman sa So mga kapuso, inyo makita ini wounded natin sa ni Filipina Army, mga kapuso. So totoo lang mga kapuso, kaya nagalabutan diri ang chopper nga ginakargahan siya ni sang katapos ni sang Filipina Army. Mga kapuso, nyo makita ng ikaduwa sa ning chopper sa kato sa ning Filipina Army nga gayon nga transport na diri akong gina-relief diri sa may bahin sang sports complex, mga kapuso. So, rin ang ikaduwa sa ning biktima ang nakarga na sa may stretcher, mga kapuso. So, duwa diri ka mga ambulansya nga on standby diri sa may area nga kung sabihin diri gina-drop ang ato sa mga wounded sini nga katapos ang Filipina Army, mga kapuso. So, padayon lang sige po sa pagkatutok, mga kapuso. Hindi lang mag-ito sa pagkaroon ko, sir. Filipina Army, mga kapuso.
kapuso kaya ari na ginadala diri ang wounded sini katapos ng Philippine Army mga kapuso. So may standby na diri nga ambulansya mga kapuso. Para makita niyo mga kapuso, ginakargay ni siya sa may stretcher ang biktima sa So mga kapuso inyo makita ini wounded natin sa ni nga Philippine Army mga kapuso. So totoo lang mga kapuso kay nagalabutan diri ang chopper nga ginakargaan siya ni sang katapusan ni sang Philippine Army. Mga kapuso inyo makita ang ikaduwa sa ning chopper sa ato sa ning Philippine Army nga gayon transport na diri akong gina-relieve diri sa may bahin sang sports complex mga kapuso. So rin ang ikaduwa sa ning biktima ang nakarga na sa may stretcher mga kapuso. So duwa diri ka mga ambulansya nga on standby diri sa may area nga ako sabihin diri gina drop ang ato sa ning mga wounded sini nga katapos ang Philippine Army mga kapuso. So padayon lang sige po sa pagkatutok mga kapuso. Hindi lang mag-ito sa bangka ng going, sir.